Kag sa number 1, mga cracks nga nakitaan sa sipalay naggadako pag-usmod sang duta nagapadayon. Mas naglapad ang damlag pa mga crack nga nakitaan sa bahin sang bukid sakop sang Camp Valdez sa Mambaroto sa Sipalay City kag mas nagdalom ang pag-usmod sang duta. Inisunod kay Junilo Bogtae, ang Disaster Risk Reduction Management Coordinator sa Sipalay City. Base sa geohazard assessment nga ginpatigayon sa October 18, pila sa ginkumpirma sa Mines and Geosciences Bureau NIR ang mga mayara sa multiple horizontal cracks sa foot slope. Ang mga crack yara sa 4 tubtub 10 inches. Ginabulubanta nga yara sa 80 tubtub 100 meters sang vertical displacement nga mayara sa madalom nga mga crack nga naga-measure sang 3 tubtub 9 feet ang kadalumon. Mayara man sang patimaan sang bag-o nga landslide. Sang Lunes, nagsapol na sila sa tiglawas sang MGB kag Department of Public Works and Highways nga gikan sa ila nga distrito. Isa sa ginalantaw nila nga ipatuman ang mga paglimit sang load capacity sa mga salakyan nga nagaagi sa amo nga highway labi ang mga truck nga may mabugat nga karga para malikawan ang duga nga pagtayog sa dalan. Suno kay Bogtae, sila ang naga-coordinate sa karon sa DPWH bangod yara na ini sa ilang jurisdiction. Gin-cordon na nila ang area. Ginsira na ang entrance sa ibabaw kag ginkudalan matapos mag-coordinate sa tag-iya. Mahimo nga mayara na sang daan nga mga crack sa area suno kay Bugtae kag ginpalala lamang sang padayon nga pag-ulan kasubong sang pagkatabo sang linog kag mga aftershock. Since nga ga-progress ang ang iyagyapon nga erosion once nga may mag-ulan, no? So ang isa to namon nga sa DPWH nga anay ang mga salakyan nga naga-agi da siya ang nga load capacity bala ma'am. Oo. Oo, kay nagligad kami dito nga bisan magagi ang mga heavy equipment duga og blandalan. So ginreroute niyo? Wala pa kami nagre-route, nag-identify na kami sa ngamon nga rerouting kay wala na way pa man sang presence nga na ang highway bala pero at least nga to nga preparasyon